Again, composed ni Sir Giancarlo Torres. Again, interpret ni Ian Bryle. First runner-up, ining ambahanon nga Bagyo. Ano ni sila nga duwasang ngano mo, no? Nga isa ka Bisaya, no? Cebuano song, mga kabombo. Kaya mo ni ang nangin first runner-up ang Bagyo, no? Sa aton siniiyang Bombo Music Festival 2019. Aton lang tawon sa Facebook Live during the grand performance night ang baskog nga pag-interpret ni Mr. Ian Bryle, yung compose si Giancarlo Torres, mga kabombo. Ari, aton si pambukas nga bahanon, produkto sa Bombo Music Festival, Bagyo. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot. Ako, pigang-piga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, oh, oh. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Oh, oh. Ika'y isang bagyo. Grabe, no? At tahom-tahom na. Kung sa ano pa, baskog. Nga klases ang bahanon, Bagyo. In compose si Giancarlo Torres kag ang nag-interpret bataon, gwapohon na mitingog kag
isa man sa makabig naton mga best interpreters, no? Sa Bombo Music Festival 2019, Bagyo, first runner-up. Pinapabugal tagin na mga kabombo, no? Pero antes pa man kita magpadayon diri, ang aton siniiyang patrol, no? Ara subong si Bombo Dennis Rubica. May tatlo ka mga suspetsado nagsungka, no? Suspect sila sa pagpatay sang isa ka konsihal. No, sanday sinoy na, no? Aton kuwaon ara subong sa linya si Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, come in. Yes, habang mo just no, direkta ron sa office ni Vice Governor Jeff Lefebvre, no? Kay may tatlo diri ka mga akusado nga may warrant of arrest sa kaso nga murder kung duman sa atong tagpulamati itong pagpatay nila sa isa ka si Municipal Councilor Jolomar, no? Ang banwa sa Moses Padilla, itong na-involbar si Mayor Ila Garcia, no? Ang nakasuhan ka mga council, municipal councilor dito nakasuhan man, no? Lately lang, dala nila sa mga na-filean sa kaso si former Isabela Mayor Lito Malabor, duwa ka punong barangay sa Isabela, nga nadala man ni sa kaso, no? Kag sineto na pag-uan sa warrant of arrest sa kaso nga murder. Sinigid lamang nga tinion, ining tatlo ka mga akusado ari nag-surrender, no, sa opisina ni Vice Governor Jeff Lefebvre, no? Ama nag-surrender diri Bombo Jazz. Among ko si former Isabela Mayor Lito Malabor, punong barangay Ami Locsin, no, sa barangay Sibukawan, no, sa Banwas ng Isabela, kag si punong barangay Arman Cordero sa barangay May Tubig, Banwas ng Isabela. So tatlo ni sila, no, ang ari diri nag-surrender upod sa ila sini abogado, no, si Attorney Jumax Ortez, no? Sinaton din sila nag-surrender sa opisina ni Vice Governor Jeff Lefebvre, no? Kay possibility aton din impormasyon nakuha nga sa NBI, no? Sila iya mapa kustodiya bumujas, no? Ining tatlo karon ka mga individual sinaton nga may warrant of arrest sa kaso nga murder angot sa pagpatay sa isa ka ay municipal councilor dito sa may Banwas ng Isabela, Bandumanta before blast in 2019 nga eleksyon nga tabo dito Bombo Jazz nga sinikatan labid panigani si Mayor Subong, no? Ila Yulo Garcia, ang pilaya ka mga municipal councilor nga iban to na gapiansa, iban ari pagapos kustodiya sang NBI ang sa sininga kaso Bombo Jazz Deso. So pati adlang portion, no, sa pagpayag ni Vice Governor Jeff Lefebvre, no, sa pag-surrender sining tatlo ya ka mga akusado. Well, sila nagtawag and then masurrender diri sa office of the Vice Governor, especially sa aton. Well, of course, ginamatot na yun because may mga warrant of arrest sila. There's a previous case, Ariman together with the lawyer, Attorney Jomax. So, ang office ng Vice Governor niya actually is na kilanlanon ang supporter or kilanlanon sa pagpulit or kilanlanon sa pagpasilip, especially sa amuning mga pasyente. Bombo Jazz portion ng sa pagpayag ni Vice Governor Jeff Lefebvre. Samantan na karon mo sa dugang retali karon, no, sa pinatatuwa public address program, mente ka natin sa pagkagangot, no, sa ila sini legal counsel daw kay Attorney Jumax Ortiz. Bombo Dennis. Yes. Amo ni siya ang sadto re-electionist councilor nga si Jolomar Hilario, no? Yes. Sang Moises Padilla. Manuel sang Moises Moises Padilla. Padilla nakasok na tabo. Ang problema kay ini tatlo di karon taga-Banwas ni Isabela niya. Ang kaso na yang pagpatay ito kay former municipal councilor Jolomar sa Moises Padilla. Yes, that was March yes. 31 sang 2019 na tabo ining krimen.
Yes, before election Yes, Bomojas. yes. Pero dumaan sa ato palamati. So bantayan lang karugangan ni Tali no kay patpaton tani karon upod sa iya sini legal counsel no si attorney Joe Max Ortiz Bomojas. So para sa plus report, direkta din sa Office of the Vice Governor, niya si Bombo Dennis Rubica para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Maraming salamat sa kay Bombo Dennis Rubica dugang dugang nga detalye sini nga balita mga kabombo no ang pagsungka sang tatlo ka mga sospetsado no, sa pagpatay sa isa ka konsehal diri sa Negros Occidental. Mga kabombo aton ina nga igadulong sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako anay sang pila ka mga panumdom kay atagan tanagid sang panahon ang aton siniiyang letter sender nga si Manang Alice no. Tapuson ta ang iya siniiyang kasaysayan the remaining 3 pages sa iya sining True to Life story. I'm sure no ginahulat gid ini sang tanan. Pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon. Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, hello sa tanan nga mga nagaparisel na diri sa aton siniiya nga YouTube channel kag sumuman sa Facebook Live, no? Dugay-dugay aton ina nga pagabasahon ang ila sini nga mga mensahe. But without much ado, yari na mga kabombo ang aton siniiya pagdulong sa inyo sa last part sa kasaysayan ni Manang Alicia Caro o kung si Manang Alice, 75 years old, sa Hacienda Adela, Barangay Langka, Silas City, Negros Occidental, no? So at last, ari na kita sa last 3 pages, mga kabombo, sa iya siniiya nga kasaysayan. Ang iya siniiya kasaysayan kay didto na kita, mga kabombo, sang time bala nga naglalain gid si Manang Alice sang pagtaliwan, no? Sa iya sini nga bana nga si Ramon, bangod nagbalatian ini, no? Daw hindi niya gid mabaton apang bangod man sang bulig sa iya mother-in-law kag sang pamilya ni Ramon kag sa isa ka lalaki nga may luyag man sa iya nga si
Nestor, no? Nga amuman ang nag-alay-ay, abi siya, nagabulig, naka-move on man si Manang Alice tubtob nga nagtrabaho na inisya, no? So, yari na kita mga kabombo sa aton siniiya nga pagdulong sa inyo sa last part sang kasaysayan ni Manang Alice. Dito na kita sa hambal ko bala nga isa pagid ka chapter sa kasaysayan ni Manang Alice nga hindi niya man malipatan. Siling ko gani, parte gini guroy kagwapa kay Manang Alice, no? Tinakita naton iya sining pictures sa una, sang bataon pa siya. Kaya 16 years old siya nga gin pamanahan sa kay Ramon. Kag hasta na lang ati sa amon nga panahon, 23 years old si Manang Alice, no? Ti bata pagid kag siling niya Miss Jazz, hindi magid ko ya. Amo na kagwapa, puro puti ako. Kaya amo na nga damo sa may nagatanda sa ako, no? So yari na, dito na kita sang isa pagid nga nagtanda kay Manang Alice nga si Nonoy, no? Labot siya sining bana nga nagtaliwan si Ramon, nagpangaluyag sa iya nga si Nestor. Ari ay ho, hindi man malipatan ni Manang Alice ang ginhimo sa iya sang bantay sa iya sang gamay pa siya kuno sang bata pa siya ginaay-ay na niya si Manang Alice. Kag ini nagahingala naman sa kay Nonoy. Yari, ang dugang kasaysay ni Manang Alice, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, maisa pagid ako ka chapters ng kabuhi ko nga hindi ko gid malipatan. Para sa akon, tuman pagid ini kapait. Bangod kay may isa katawo nga masiling ko, Miss Jazz, maginhimo gid nga hindi amo sa akon. Hindi lamang tong ang engkargado tong nga tigulang, pero at least atuya wala na dayon. Ining si Nonoy, Miss Jazz, isa ini siya kalalaki nga naibaluan ko suno pa sa iya, gamay pa ko yung ginatulutandaan niya na ko na. So, sang bataon pa ako, nakita na ko ni Nonoy kiti diri sa amon lugar sa Silay. Sadto nga panahon, nagakilalahay man lang ka nagasinugat anay mo. So, gamay pa ako sadto, ara pa kuya, ara pang akon sini nga pamilya, ginatulutandaan ako gali ni Nonoy. Labi na gid sadtong ang iya picture nga naglapta to sa malaman sa iya sini nga iloy. Pinakita sang madamo nga mga kalalakinhan ang picture ni Manang Alice. So, sadtong napatay na ang bana ni Manang Alice, no, nga si Ramon, ay nagbalik ining lalaki man. Nagkadto sa ila balay, hasta na lang nangaluyag naman ini. O galing kay si Manang Alice ya, hambal niya yaya. Hindi ko ya gusto nga bag-o lang ko na balo. Ang luyag ko sa bana ko ara sa gihapon. Hasta na lang at nakatrabaho si Manang Alice. Hasta na lang ati amat-amat man nga marasmas nga kinahanglan, kalimtan na ang mga nagliligad. Although ara sa gihapon, ang iya siniya nga pagpalangga sa iya simbana nga si Ramon, po nakapadayon, nakalipas ang panahon, nakapadayon si ang pila ka mga binula, nakapadayon si Manang Alice sa iya sini nga pagtrabaho. So ining lalaki nga ni Miss Jazz, gintandaan niya ako sini. Wala ako nakibalo nga ang iya siniya nga pagtanda sa akon, gamay pa ko, naluyag na siya. Amo ining sinunoy. Isa sadto ka best, Miss Jazz, nagkadto siya sa balay. Nagapulo pangaluyag na ni siya sa akon, pero wala ko lang siya ginasapak. Bangod kay ti, bag-o lang ako yung Miss Jazz na balo, kag hindi ko yung gusto yung magbaton sang manug pangaluyag, si Nestor gani, wala ko man ginbaton, kay ti, bag-o pa lang ko yung nabalo. Kag wala ko plano nga isla ng akon sini nga bana, Miss Jazz, nga si Ramon, sa akon sini nga tagipusuon. So pero padayon ang pagpakadto pa karina ni Nonoy sa balay. Hasta na lang si Papa
nga amo ni ang ginhambal din ni Manang Alice sa si Papa, amo ni gurong iya siniiya nga father-in-law, no? Kaya wala niya man din ginhambal nga amo ni ang papa ni Ramon, no? Pero sa dalayon gin-intindi ko na lang nga amo ini ang papa, no, ni Ramon ang iya siniiya nga father-in-law. Isa sad to ka best Miss Jazz kay ti nagmayuhay ni sila sang akon sini nga papa. Nagkadto siya sa balay. Nakibot ko nga ang ini nga tawo nga ni nga si Nunoy ara sa balay, nagpangaluyag siya, Miss Jazz. Nagpamangkot siya sa akon ining sinunoy, kay ginpapasaka sa sang akon sini nga papa mo. Nagtulutan siya sa mga pictures namon, Miss Jazz. Iti, amo to? May picture siya nga nakitaan nga may tupad ako nga isa ka lalaki. Pero hindi to yung akon sini nga bana nga si Ramon. Ti lain to ya Miss Justy, syempre may mga nagakatabo man sa amon sini nga lugar nga ti uso naman ang magpa-picture although nga black and white. Ti sinunoy nakita niya ni ang picture nga ni. So sang ara na ako Miss Jazz, nakaabot na ako sa balay. Nagpamangkot tayong sinunoy sa akon, Alice, sinuni ang sa litrato nga tupad mo. Sino ining lalaki sa litrato nga tupad mo. Tinakibot bala ako Miss Jazz nga daw amo na siya ka ano bala? Kadaw ka sigurado gid nga daw gina panagiyahan niya ako. So nagwa ako kag nagpalapit sa iya dayon, Miss Jazz. Kay ti sabton ko siya. Kilala ko lang na iya. Sabi mo, Miss Jazz, pertigali sa iya kaimunan. Sa kadugay na niya, nga naluyag sa akong ginatulutandaan niya pa ko, hasta nga ti nakapamana ako, Miss Jazz, hasta na lang nga nabalo ko, ti gimpadayon niya yang iya sini nga buko man sa akon, nagpamangkot siya sa akon kung sino ang sa litrato nga tupad ko. Tiya mo to, Miss Jazz, ang nagpalapit na ako sa iya, kaginsabat ko siya, ti kilala ko lang na iya. Abi mo, Miss Jazz, dayon niya kuya ginuyatan sa liog. Ang akon sini nga papa, si papa na naog sa balay. Kaya ti gin hatagan niya kami sang kay gaynan. Kaya ti nangaluya gani, naglisensya, kag panuwag niya pa kay papa man. Daw ka grabe, gidya ba lang iya sini iya nga pagka-presko, bala Miss Jazz. Daw ka angay nga daw uyatan niya nagid kuya bala sa liog. Kag sa amo to nga panahon, Miss Jazz, ginuyatan niya gid ko sa liog. Kag ang malain pa nakibot ko kay do nagpalamula sa bala Miss Jazz kay nakitaan niya nga sa litrato may upod ko mo nga iban nga lalaki. So ginuyatan niya ko sa liog pakadto sa kwarto namon, Miss Jazz. Tinakibot ko, nagbato ko, nagwaras. Ako nga ang anuhon mo kuya nga ang mga pasudlon mo ko sa kwarto ay nagwa ko gani. Ang hambal niya sa akon, Miss Jazz, Alice, sa nasiling ko na dugay ko na ikaw iya. Ginalantaw, dugay na ako ya. Bata ka pa ya, may luyag na kuya sa imo. Karon, kay nabalo ka na, nagapangaluyag ako sa imo, wala mo man ko ginasapak. Ti, ining picture nga ni, nga maiban ka nga upod nga lalaki. Ti, balo ka na, pero ti, hindi ka man niya gali. Wala gid ko tsansa, kag iban man lang ang magpulos sa imo. Pwes, nakibot gid ko, Miss Jazz, kay sa amo to nga panahon, wala gid ko naglaom nga amo niyang matabo. Miss Jazz, sa tutod lang natabo gini sa akon. Ginsulok-sulok ako ni Nunoy. Kay gali, Miss Jazz, may ara na siya sang malain nga buko sa akon. Pag sulok-sulok niya sa akon, hambal niya mapuslan ka malang gali sa iban, ari ay. Ginsumbag niya ko, Miss Jazz, sa sulok-sulok ko, kay gabato ko mo.
Abi mo, Miss Jazz, dito ko naguntat ang akon si panumdom. Sang time nga nagbatsyag ako sang kalain sa akon siniiya nga lawas nga napunuran gid ko, Miss Jazz. Grabe gid ang akon siniya nga nabatsyagan nga sakit. Hasta na lang, Miss Jazz, nga nalipong ako. Dito naguntat na akon si panumdom nga upod ko si Nunoy nga gindala niya ko sa kwarto kag ginsulok-sulok niya ako. Sang naumpawan na ako, Miss Jazz, pagkalipas ng pila ka inoras, naumpawan na ako, Miss Jazz. Nakibot ko kay ara na kami, Miss Jazz, sa Katrin ni Nunoy kag nagakupo na siya sa akon. Tinagwaras naman ako yung Miss Jazz, nakibot ko anong natabo, ginano mo ko. Sang nagpamangkot ako, Miss Jazz, sa iya. Wala siya sang may ginsabat, kundi nagapangayo siya sang patawad. Siya patawara ako, ali sa ginhimo ko sa imo. Pero siling niya, sa nasiling ko na gani, gamay ka pa, ginatandaan ko na ikaw, grabe ng luyag ko sa imo, nagpamana ka, nabalo ka, pero wala mo mang kugyapong ginasapat. Yeah, willing ako nga magpakasal sa imo. Willing ako nga ipakasal ko ikaw. Nakibot ako, Miss Jazz, dito kag daw malipong ako liwata. Nagilibion ako, ginambalan ko siya, ano ang ginhimo mo sa akon? Pero wala siya, Miss Jazz, nagsabat. Hasta na lang nga naghambal sa akon nga, pakaslan ko ikaw, Alice. Grabe, Miss Jazz, ang may tabo sa akon kabuhi nga daw, hindi mapatihan pero natabo ini. Sa nagpamangkot siya sa akon, Miss Jazz, nga daw malipong naman ako, kag daw gahibi nagig ko, Miss Jazz, ang namin ko daw malipong ako. Siling niya, pakasalta. Kay sabton ko ang akon sining responsibilidad sa ginhimo sa imo. Wala gid ko, Miss Jazz, na nagsabat sa iya. Hagay lang siya pangayo isang patawad sa akon, Miss Jazz, pero wala gid ako yung nagsapak-sapak sa ila. Wala ako magsabat. Pagkatapos, sadto, Miss Jazz, ginpabayan niya ko, nanaog siya. Kag nakibot si Papa, nga nanaog siya, Miss Jazz, nga wala ako upod. Kag nakibot man ako gani, Miss Jazz, kay gintawag niya si Papa nga Papa man. Siling ko nga ang nagpapa na siya sa papa ko. Bangod si ni Miss Jazz sa natabo sa akon nga wala ko kabalo kay tinalipungan ko, wala man siya nagsabat kung ano ang buot siya silingon. Nga ang ipakaslan niya ko kay sabton niya ang responsibilidad niya kay pagbugtaw ko, Miss Jazz, anadumduman ko yan, nalipungan ko mo. Tinakulbaan ko kay basi balang may natabo sa amon. So grabe naman, Miss Jazz, ang akon sininga paghilibion. Nagkadto ako sa Adela, sa isa ka lugar dira sa Adela, Miss Jazz, sa akon utod, kag nadugid. Kasiling ko basi, ginlugos ako ni Nonoy. Tinaglalain man ang akon sininga utod, Miss Jazz, ang anong natabo, haw? Di ko wala ako gani, kay nalipungan ko. Pero amo na pagbugtaw ko, naghakos na si Nunoy sa akon, ang naghambal nga sabton niya, ang ginimo niya sa akon. So bangod si Miss Jazz sa kaakig man sa utod ko, nga taga Adela. Dayon kami, Miss Jazz, naglakat sa police station. Kagin sugi dito, ginpablatter ang natabo sa akon. Ginpamangkot ako sang police, Miss Jazz, kun bala. Nalabot ako sang ginaaligar ko nga si Nunoy na naglugos sa akon. Pero ginsabat ko ang police, Miss Jazz, nga, sir, wala ako sang may nadumduman, nalipungan ako. So bangod si ni Miss Jazz, kay hindi man kuya makahambal sa iya nga may natabo sa amon, pero ginsaysay ko sa iya kung ano gito ang natabo sa amon pagkatapos nga nakamuklat ako. So gin-refer kami sang police, Miss Jazz, kag ginpaidalom kami abi kay ginhambal ko yang nga nalipungan ako mo. Kay mahambal ko karon nga ginlugos ko wala man ko sa may wala ko kabatsyag, wala ko sang may na
Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, nagsalalaki tong akon siniiya nga puson. So, pa-examination ako, Miss Jazz, pa-examine ako sa isa ka doktor para lang gid nga balaan kung ano gid ang natabo, kung bala nga nalugusan gid ako ni Nunoy. Kay ti nalagyo si Nunoy, Miss Jazz, hindi na siya makitaan. Sang time naman, examine ako, Miss Jazz, pamangkot naman ako sang doktor. Siling sang doktor, pila ka tawo ang ginasiling mo nga naglugos sa imo. Hambal ko sa iya, Miss Jazz, ti amadumduman ko lang antes ko nalipungan si Nunoy, isa lang gid. Pero Miss Jazz, suno sa doktor, grabe gikuno mo. Ang iya siniiya nga nakitaan sa akon siniiya nga private part, sa akon siniiya nga matres. Pero naghambal ang doktor sa akon, Miss Jazz, nga hindi lang isa. Ang hambal sang doktor, duha ang makitaan ko. Pero ginpamangkot siya man ko, may bana ka? Tinagsabat ko, Miss Jazz, oo, pero nagtaliwan na yung bana ko sang December lang. Napatay ang bana ko. Si amo to, Miss Jazz, daw kadamo sa mga ginangot-angot. Hasta na lang, Miss Jazz, ambot kung anong natabo. Wala ako yung nakaangkon sa akon sining hostisya. Nagpauli kami sa utod ko sa amon sinibalay. Nga nagalalain naman ko, Miss Jazz. Amo naman yung rason ko nga wala naman ako iya, Miss Jazz. Nakatrabaho, bangod kay pirmi lang ako nagahibi. Sa amo to nga panahon, dumduman ko naman ang bana ko nga si Ramon. Siling sang ako singa utod, sige lang kay i-follow up taning imo sini nga kaso. Nalimunaw, malang tugani Miss Jazz si Nunoy. Amo di ko nga hindi ko man ini malipatan, bangod kay ti amo ning natabo. Odo nga nalipungan ako, Miss Jazz. Bisan ang doktor, wala man niya sang may final nga ginhambal sa akon kag ang pulis. Ti Miss Jazz, adto ya ti wala ka balay, Miss Jazz, ang nagakaigo nga kaalam. Upod na sa akon si pamilya, ti mga pigado man lang kami. Hasta na lang gani, Miss Jazz, nga ti napabayan ato. Sang time naman, Miss Jazz, bulan naman sa to sang Abril, nag-abot ang bulan sang Abril, may ara ako sa to sa balay sang akong si maugangan. May natabo naman, Miss Jazz, sa balay. Hindi ko pagid ni matungkad nga ang nagakatabo ini sa akon, Miss Jazz, sadto. Amo nang rason ko nga ang ginpasulat ko gid ini kag isaysay para nga makapulo pa utwas ako sa akon siniiya nga tuman ka sakit kag karikot nga naagyan sa akon sinikabuhi. May natabo naman sa balay, Miss Jazz, bulan na sadto sang Abril. Pagkalipas to nga amo tong natabo sa amo ni Nunoy. Amot, Miss Jazz, hindi ko ya sana siling ko, hindi ako ya gwapa, puti lang gid ko katama nga klase sang babae. May nagharana sa akon sa balay. Pero gimbalibaran sila ni Papa nga wala ako. Pero ara ko, Miss Jazz, sa balay. Nangakig ang nagharana kay nga wala kuno ako nga ara gid lang ko. So nagbanta pa siya, Miss Jazz. Upod sa iya sini nga manugharana nga kuhaon kuno nila ako. Ba, Miss Jazz, gulpi man ako yung nakibot kay ining mga nagalagasaga sa akon, Miss Jazz. Grabe, gidya, perte, gidya. Sa totoo lang, Miss Jazz, ining nagharana sa akon nga wala ginpasaka ni Papa, kay ti ginbalibara ni Papa nga wala ko. Nangakig. Ila ginguba, Miss Jazz, ang portahan sang balay sa amuto nga panahon kay gusto nila magsulod kay suno pa sa namanugharana nga to nga lalaki.
Ara ko kuno sa sulod. Di kay binbalibaran gani ni Papa, Miss Jazz. Kaya mo paning natabo nga daan sa akon. Ti ilaging guba, Miss Jazz, ang pertahan sang balay sa amuto nga tion. Wala to si nanay. Ang akon si mother-in-law. Pero, ining akon siniya nga father-in-law si Papa, may armas ini, Miss Jazz. Ang armas ini, patalom lang ni man lang, Miss Jazz, ang ginatago-tago ni Papa mo. Binangon, kag, abi mo, Miss Jazz, nagubagid ang bintana. Kay hasta to, Miss Jazz, sa ila siniya nga porpiya, hasta sa bintana sila, Miss Jazz, naglabutanay. May lang kay ang bintana, malang balaya ang naokpan, nagubagin ang bintana. Perting ako si Kulba, Miss Jazz, daw, naga-ililihi ko sang Kulba. Singko, ano man yung nagkatabo sa akon man? Sa muto nga panahon, Miss Jazz, maayo man kay may naglalabay nga mga tao, bala, kay nagtinaghul ang ido namon. Gintaghul sila sa ido, Miss Jazz. Kaya mo to nagpalalagyo to, ang nagsaka sa balay. Kaya mo naman to, Miss Jazz, ang nagakatabo sa akon, rason nga hindi ako makatulog. Daw mabuang ako, Miss Jazz. Wala pa ko nga dani na tapos to ang akon siniya nga pag batsyag sang kasakit, sang nadula ang ako si Bana nga si Ramon. Ara naman dayon. Pagkatapos si Nunoy, amo naman ni. Abi mo, Miss Jazz, pagkadason nga adlaw, sa nag-abot na si nanay, ginabalang ko ni nanay nga ano man ang nagakatabo sa imo, Alice man. Ano pa ko ganit ni nanay nga, abi kay ti, balo ka na, kadamo gid sa mga naga-interes sa imo nga mga lalaki. Ginabalan ko ni nanay ko, Miss Jazz, nga abi, kung pwede pa lang mangita ka, sang palamanhon mo nga bago. Para nga may mabantay sa imo, kag para nga hindi ka na lang yung pag-interesahan, hindi ka na lang paglagson sa sining mga lalaki nga ini nga naluyag sa imo. Naglalain ako, Miss Jazz, nga ti amo pa ning ginhambal ni nanay sa akon, paano ako makapamana, kay ti amo ni bala, Miss Jazz, ang natabo sa akon. Nahadlok na gid kuya, Miss Jazz. Ang namin guro ni mama ko, nga ti amo na para nga may mabantay sa akon, kag amo na, mauntat ang paglagas sa mga lalaki sa akon, Miss Jazz, kay ti isang time nga may bana ko si Ramon, ti wala man sila, Miss Jazz, nagapalapit, although nga may ara sa gihapon niya nga nagaka-interest. Bangod sini, Miss Jazz, nagbalik ako sa amon sa balay sa Patag. Kay siling ko may kuwaon lang ko to bala, Miss Jazz, kay hambal ko gani nga basi pa lang bala nga makabulig sa akon ang mga tao naman niya sa Patag. Siling ko may kuwaon ako. Nagbalik ako sa Patag, nagsakay ako, Miss Jazz, sa salakyan. So ato naman, may nakakita naman sa akon nga tao sa salakyan. Ang siling, daw amo man ni siya ang ginapanguluyagan ni Nestor. Pagkabati ko, Miss Jazz, nga may nag-upod naman sa ako, naghambal nga, daw mo man ni siya ang ginapangaluyagan ni Nestor. Natingala ko, Miss Jazz, nga sang ara ako sa salakyan, perti ang kasaysayan ni Manang Alice, no? Kung kaisa daw, ginabasa ko ni liwat-liwat, pero amo giniya ang dalagan sa iya sining kasaysayan. Grabe gid ang iya siniya nga na agyan. Siling nga, sang ara na kong sa salakyan, Miss Jazz, may nakamutik sa akon nga lalaki kaya naghambal man. Do amo man na siya ang ginapangaluyagan ni Nestor. So natingala gani ang driver nga gihinali lang, Miss Jazz, nakabalikid kami, may nagalagas sa amon. Sila sa driver, kilala mo to dahil. Siling ko hindi ko makilala nung
Singko sige lang, diretso lang kay makadto kuya sa patag. So amo to Miss Jazz, ginpatuduhan dalagan sang driver ang akon sila ginasakyan nga salakyan Miss Jazz. Siling niya, abi patuduhan ko be kay parang kung lagso niya gid man kita, kay ti damo man Miss Jazz nga naglabay sa nga mga salakyan mo. Siling niya kung lagso niya gid man kita, mabalaan tagid kay ti kung sino ang ginalagas niya. Pero Miss Jazz, sige ang panirbato sang nagalagas kag ang bot silingon bala Miss Jazz pahinayon ang salakyan nga akon sige ginasakyan. Hasta na lang Miss Jazz nga naghinay kami kag nakibot gid ako Miss Jazz, ginlambatan kami kag nanaog ang amo nga lalaki kag may upod siya Miss Jazz nga matawo niya. Nagpalapit sa amon ang amo nga lalaki kag nagsaka sila sa salakyan nga ginasakyan ko. Gintudlo siya sini mga kaopdanan, ay sini nga mga tinawo man Miss Jazz nga amo ina ang ginapangaluyagan ni Nestor. Namangkot ako Miss Jazz. Piling ko maano kamuhaw. Wala silang sabat Miss Jazz nga gambal sila sa akon. Ikaw gid man si Alice. Abaw Miss Jazz, perti gid ang akon si kakulba. Kay nga ano naman iniman nga ginalagas naman ako sini. Pagpamangkot niya nga kung ako gid man si Alice, abi mo Miss Jazz, perti ang kulba ko. Tapos iya ginpapanaog kag ginpasaylo sa salakyan. Bali ako Miss Jazz, ginpapanaog niya ko kag ginpasaylo sa salakyan. Kag samtang nagalakat kami, ginhambalan ako sang amo nga lalaki nga amo to sa mga tao, to mga kaupdanan niya. Siling niya, day, sabton mo si Nestor nga nagapangaluyag sa imo. Kaya makakon mo na Miss Jazz, mga ginsugo gali ni Nestor nga abi ko anay mabuot ining si Nestor. Nag-usar pagali ining si Nestor sang iban nga mga grupo niya para lang gid nga piliton ako. Dali lang gid mga kabombo kay daw parang daw hindi man among akon sing buhok ko. Ari na kita sa climax sa kasaysayan ni Alice. Gayo man si Bombo Anthony. Ginambalan ako sang leader, Miss Jazz, nga naglambat sa amon. Siling sang leader, naghambal siya nga, Day, Alice, ikaw si Alice, no? Hindi ka na magpakatig-a pa. Sabton mo si Nestor nga nagapangaluyag sa imo. Nakibot ko Miss Jazz, mga tinawo, mga ginsugo gali ni Nestor. Abi ko anay mabuot si Nestor. Pero kay grabe man ni Miss Jazz ang luyag niya man sa akon mo. Do kaangay bala, do pamadyagan ko si Manang Alice no, ako niya ano lang niya, labay lang ko. Do artista baya si Manang Alice no. Kagwapa-gwapa gid siya kag ginapurso siya sang damo nga mga tawo. So sa pagpadayon, pag-abot sa patag jutay Miss Jazz, kay dito ko makadto. Samtang nagalakat ako Miss Jazz, siling ko katunto man ni kay Nestor nga ang amo niya ang ginhimo niya sa akon man. Abi mo Miss Jazz, nagakalam na gid ang dapa-dapa ko nga para lang gid bala nga makita ko si Nestor kag hambalon siya nga ang ginamo mo pa nga ginpalagas-lagas mo pa kuya. Ti amo ni Miss Jazz ang natabo. Sa nagkitanay kami ni Nestor kag ginhambalan ko siya nga may lambat sa akon nga makilala mo kag hambal nila sa akon. Sabton ko ikaw. Tigin sugiran ko si Nestor kay nagkitanay kami Miss Jazz. Abi mo Miss Jazz si Nestor.
grabe gid ang iya siniiya nga pagkakita sa akon. Kay dugay niya nako gani man Miss Jazz ginapangaluyagan pero sa nasiling ko na bag-ulang kuyagin ano mo. Bag-ulang kuyagin ginabayaan sang bana ko, bag-ulang ko nabalo alang-alang man nga mangita ko dayon niya. Sabton ko ang mga nagapangaluyag sa akon. Pwerte man ni Sinestor Miss Jazz. Pagkakita niya sa akon Miss Jazz kay siling ko gusto ko na gid siya maistorya. Nagdalagan si Nestor sa akon, Miss Jazz. Nagdito kami nag-istoryahanay. Siling ko, anong ginhimo mo? Kay ginkwa ko ang tsinelas ko, kay gusto ko siya bala nga ano bala, kung pwede pala nga gani, Miss Jazz, ang iya sini, ang akon tsinelas, ipungkoy ko sa kay Nestor mo. Kaya nainit bala ako nga ginpa lambatan niya pa kuya kaginambalan to sang tao to nga sabton ko siya. So mo to ginkuha ni Nestor akon siniiya nga ginkakas nga sandalyas kagin takod na liwat ang akong sandal kagin uyatan niya ako Miss Jazz sa kamot. Ginpatindog kagin hambalan nga katagi ako sa tsansa. Alis sa tagi ako sa tsansa kay palangga ko ikaw. Naluyag ako ya sa imo. Kung ano man na nagkalanabo sa imo sadto, kalimti na inaari ako nga nagatanay sa imo sa ako sa paghigugma. Grabe man no? Grabe man niya ang luyag ni Nestor sa kay Alice, no? So mo to Miss Jazz ang nagtindog na ako, kaginambala niya ako, hatagi ako tsansa. Kay grabe gid ang kaluyag ko sa imo. Ako ang magabulo sa imo si Bana nga si Ramon, hindi ko ikaw pagpabayan. Abi mo Miss Jazz, ang time nga naghambal siya sa akon, ginhalukan niya ako Miss Jazz. Kag nakibot ko ti syempre Miss Jazz nakibot gid ko ko ari na naman ano man ni sila yaman sang pagka dason Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon, ang iya siniya ginhambal sa akon, ano man sa akong panguna-una. Siling ko nga aabi nga, ginabalan ko ni mama mo, nga siling nga abi mangita ka sang lalaki, mamana ka na lang kay para nga hindi kapag lagsund sa mga nag-interes sa imo. So sometime ginabalan ako ni Ramon, nga amo to, nga palanggaon ko gid ikaw, ako ang magabulos sa kay Ramon sa pagtatap sa imo. Iti bata pa man ako Miss Jazz mo. So, ano ko to, Miss Jazz, panumdum ko to. Kag sang paghalok niya sa akon, Miss Jazz, daw, lain bala ang effect. Lain ang epekto sa akon sang time nga to. Daw, para sa akon, una-una, habi ko, anay, do katraidor siya nga, aging palambatan niya pa ako, kaginambalan nga sabton ko siya, pinaagi sa ibang nga tao. Grabe man ang iya siniiya nga pamaagi, Miss Jazz, agud lamang nga mapasabat niya ako. Pero antes pa man, naghambal ko gani, nga si Ramon niya mabuot, abi ko anay mabuot siya. Kaya mo malang to, Miss Jazz, sa hindi ko na namian sa iyang, ginpalambatan niya ko sa mga lalaki. Pero, sang paghalok niya sa akon, Miss Jazz, dito daw lain ang epekto sa akon. Kag, siling pa na di man ng Alice, Miss Jazz, ginakahidlawan ko man ang pagpalangga sa akon bana sa akon. Nasiling ko basi, amo na ni si Nestor ang ginahatag sa akon. So, pagkatapos to, Miss Jazz, naglisensya si Nestor sa akon nga updan niya ako. Kaya na ano na to mo, nasabat na tong pamangkot ko nga, sinuto yung nagpa sa akon ba? Nagpapara sa akon sa salakyan. Gigali, amo to yung Miss Jazz, si Nestor, pamaagi niya sa iya siniyang pagpangaluyag sa akon. So, naglisensya siya nga updan ko siya, Miss Jazz, kay kuwaon, may kuwaon ako mo sa amon si Balay, siling nga updan ko ikaw. Abi mo Miss Jazz, pag abot sa balay, bangod sa nagakatabo sa akon, nagalibog ang akon ulo, naghibi naman ako. Kaya nadumduman ko naman, si Ramon sa amoto nga balay, kung sa diindra kami Miss Jazz, nag-estar. Nagilibion ako Miss Jazz, pagkatapos ginhakos ako ni Ramon, kaginhambalan niya ako nga, akseptara na ako kay palanggaon ko ikaw.
Sa nagapauli kami, Miss Jazz, naghapit kami sa patio. Kaya ti amo to wala na kuya may mahimo pa kay gusto ko mapuli naman sa amo dito balay. Ti kay gusto gid ni Ramon nga maupod sa akon, Miss Jazz. Kay gusto niya nga upda niya ako pauli. Kag naghambal siya sa akon, samtang nga nagalakat kami giistoryahanay kami, Miss Jazz. Naghambal siya sa akon nga tudtuon niyang akon si paghigugma sa imo. Kung ano man na nagkalanabo sa imo sadto, wala na bali sa ako na importante subong. Alis, akseptara ako, hatagi ako sang tsansa. Miss Jazz, ang pagpauli namon, nakalabay kami sa patio kung sa diin ginlubong nga akon siningabana. Ginambalan ko siya nga mahapit ko sa lulubngan sang bana ko. Grabe gid ka bugat sang akon singadughan. Sa nakita ko naman ang amon si Balay, ang amon sininga ginahikutan sadto, Miss Jazz. Inadumduman ko naman ang bana ko. Dito, Miss Jazz, sa patio, abi mo, Miss Jazz, nagluhod si Nestor. Nakibot ko kay nagluhod siya gulpi sa lulubngan sang bana ko. Kaya naghambal siya. Nagapangayo sa sang patawad sa ginhimo niya kuno sa akon, pero ang iya lamang kuno ya maminatud-o nang iya siniiya nga gusto sa akon. So daw naglisensya sa Miss Jazz sa akon sininga bana, nagluhod siya. Nagambal pa siya, pasensya na wala ako dala bulak, Ramon. Pero sa subong, gusto ko lang nga ipahibalo sa imo nga palangga ko ang asawa mo nga si Alice. Ti amo to, Miss Jazz. Abi mo, Miss Jazz, atong naghambal siya nga wala siya nakadala bulak. May isa gito ka best, Miss Jazz, nga nagbakal gid si Nestor sang bulak. Kagin balikan niya gito ang lulubngan sang bana ko, kagin alayan niya sang bulak, Miss Jazz. So sa pag-abot namon sa balay naman, Miss Jazz, nga ara si mama kag si papa, naglisensya na dito si Nestor. Kay siling ko gani sa iya, siling ko tagaan ko ikaw sang tsansa, pero basta ang importante nga hindi mo ko iya pagpahibion. Amo to, Miss Jazz, ang akon siniiya nga ginhambal sa iya mo. Ano ka maminatudon nga mapromisa mo sa akon nga hindi mo ko iya paghampangan kaangay sa iban nga kinakaibaluman siya, Miss Jazz, kung anong natabo sa akon mo. Siling ni Nestor sa akon, pakasalta. Upuray ta, kay ipabatsyag ko sa imo akon pagpanangga. Hasta na lang, Miss Jazz, nga ti amo to naglisensya siya. Pag abot namon sa amon sinibalay, naglisensya ining si Nestor, Miss Jazz, nga mag-upod kami, kag magapakasal kami. Nagrespeto siya sa akon siniiya nga mga in-laws. Nagambal siya kay mama, kag kay papa, kay nanay, kag kay tatay, nga ti mapakasal kami, kag magaupod na kami, kay amo na ang iya sininga plano na luyagid siya sa akon, Miss Jazz. Ti isa malipot nga pulong, Miss Jazz, ang dason nga abot sa akon si kabuhi, kagin palangga ko man, Miss Jazz, ginatagon ko tsansa, amo na ining si Nestor. Hasta na lang, Miss Jazz, nga kun wala kami yan nakabata ni Ramon, ang akon si Una nga nanginbana, nagbata kami yan ni Nestor, Miss Jazz, 3 kabilog. 2 ka mga lalaki, kag isa ka babayi, Miss Jazz. Pero napatay pa gani, Miss Jazz, ang babayi nga amon siniiya nga bata ni Ramon o ni Nestor, Miss Jazz. Kaya kami ni Ramon, wala kami iya nakaangkon sang bata. So, Miss Jazz, nakapahuway ako sa mga nagka-interes sa akon nga mga lalaki. Insakto tong hambal ni nanay nga dapat mamana na lang ako. So amo to, Miss Jazz, sa nibaluan nga nakapamana na ako. Naguntat naman lang tong mga lalaki nga nagkagusto sa akon. Amo na, updanay kami ni Ramon, ni Nestor, kag nakaangkon kami sang kabataan, Miss Jazz. Sa malipot nga pulong, ining si Nestor, Miss Jazz, una naman niya nagtaliwan. Nagtaliwan na akon si ikaduha nga bana nga si Nestor sang August 24, 2007.
Kag Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ti kundi ara naman, liwat naman ako yung naghibi, bangod kay ti, nanginbalo naman ako. Iginbaton ko na lang Miss Jazz ang akong siniya kapalaran, nga among ginman niyang kapalaran ko, pero antes pa man nga nakapamana ako, kag nangin malinong kag matawhay ang akong si pagpangabuhi upod sa kay Nestor. Mapasensya lang gid kay nagka-problema kita diri. Balik na kita sa last page kag sa katapusan nga mga tinaga sa pinanid sang malawig nga kasaysay ni Manang Alice. Suno pa kay Manang Alice na patay Miss Jazz ang akong si kaduwa nga bana nga si Nestor sa August 24, 2007. Kag subong sa karon Miss Jazz ang akon upod sa balay, amo na lamang akon sining nga apo nga lalaki. Kag diri lang kami nagakuha Miss Jazz ang amon siniya nga kalanon sa amon sini nga balay. Pigado man kami Miss Jazz. Pero ang akon bata kay ang akon bala mga bata Miss Jazz ang apo ko nga upod ko diri amo na siya ang bata sa akon sini nga bata. Amo ni siya nagabulig-bulig man sa akon. Pero sa totoo lang, Miss Jazz, ang akon si bata, wala man nakatapos sa iya sa pag-eskwela, bangod man sa kapigaduhon man namon eh. So, amo man na akon nga, ang isang kahig, isang tuka man lang kami, wala trabaho ining akon siya bata, kung sa diin ang iya siniiya nga bata, ang apo ko, amo gid ang nag-aalalay diri sa akon, Miss Jazz. Miss Jazz, ikaw bahala, magpasensya sang sulat ko ha. Gimpasulat ko lang ni Miss Jazz sa asawa sang akon hinablos kay hindi ako iya makakita. Di rin nagtapos ang kasaysay ni Manang Alice. Suno pa kay Manang Alice sa iya sini nga postscript. Siling niya, abi mo Miss Jazz, hindi man ako matahom. Ginklaro giti ni Manang Alice so, sa postscript niya, hindi man ako matahom Miss Jazz, pero maputi ako. Kag wala man ako yung nagalagaw, dili lang ako sa balay. Hey, Miss Jazz, duha pa lamang katuig ako nga nabulag. Abi mo, Miss Jazz, lantuon tada ba lang picture ni Manang Alice, no? For the last time, no? Kay namo man nagapamangkot kun nga kon anong tsura ni Manang Alice mo, no? Lantuon naton dira. Bombo Anthony Arada kahapon gipakita na ni naton. Amo ni si Manang Alice, no? Sang bata pa siya, may tupad siyang lalaki, kag sang tigulang na siya nga amo na ni Coron, 75 years old. Siling pa na ni Manang Alice, so nagpaangga pa si Manang Alice sa akon, Miss Jazz, birthday ko sa maabot nga Marso 12. Ang edad ko 76 na. Kag kalingawan ko na lang niya, Miss Jazz, ang magpamati sa Bombo Radyo. Pulaton ko, Miss Jazz, ang imo si pagbasa sang akon sini nga sulat. Kapasalamat gid ako sa asawa, no, sa akon sini iya nga hinablos. Kay ti kung kaisa nagahambal sa akon, Miss Jazz, nga hindi man ano ni Nayman. Siyempre, Miss Jazz, 75 na ako, 76 na sa March 12. Nagakalipat ko. Pero kapasalamat ako kay kinatagan niya ako sang tsansa nga masulat niya kag mapaambit ko ang akon sining kasaysayan. So, madamoy nga salamat, Miss Jazz, amo ining akon sining nga matuod nga kasaysayan. Ang tagpadala, tawag lamang ako sa kay Alice, sang Silay City. At last, natapos gid man, no? Sa part 6 ang kasaysayan ni Manang Alice, mga kabombo. Ahay, subong si Manang Alice, 75. Advance happy birthday sa imo Manang Alice. This coming March 12, no? Tingala ko man nga nagpasulat kasi Manang Alice kay birthday niya sa March 12. Ang mambal ko lang sa imo Manang Alice sa
from the bottom of our hearts, no, from the management and staff sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, especially on my part, no, nga tigin ano mo gidya bisan bulag ka na sa sulod na karon sang 2 ka tuig. Mamangkot pa ko tani kun nga bulag ka man nang, no, o galing wala mo man gid isa-isa. Bisan bulag ka na ya, pero sa gihapon, nagtinguha ka nga ipaambit ang imo kasaysayan. Kag, I'm sure kadamo gid sang aton si mga tagpalamati, ngo, naggahulat sa imo si kasaysayan, 6 parts. Adlaw-adlaw naton nga gin, basa ini diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. No, salamat gid from the bottom of my heart, si Miss Jazz, no, natandog gid sa imo siniiya nga, ginhatag diri nga trust, no, nga basahon naton kompleto do imo kay kahibi ka kon may mga problema natural man lang na I know ang imo sin sekretong imo sin dako nga pagtuo sa mahal nga makaako, no? So manang alis padayon nga magpakabakod bisan hindi ka na makakita pero ti makabati ka kag ang radyo among imo sini nga best friend subong kag amo man ang nagahatag sa imo sang kalingawan. Suno pa sa imo ang Bombo Radyo na lang gid ang nagahatag sa akon sang kalingawan. Manang Alice, God bless you. Salamat gid. I hope nga ti makita ako ikaw, no? Dira sa may silay. Kung pwede pa lang, no? Makakadto ako dira Manang Alice sa imo kag magpasalamat sa imo nga ti amo ni ang imo siniya nga ginpaambit diri, no? So God bless you Manang Alice sa imo sini nga apo sa mga kabataan mo dira sa nagdulong diri, no? Naghatag pa ni gani si Anneth, no, naghatag sa iya sini nga cell number. Anneth, salamat gid. Amo ni siya guro ang asawa sa hinablo si Manang Alice nga amo ang nagsulat sang kasaysayan ni Manang Alice, no. God bless you. Padayon nga magpakabakod. Ang ining aton sini iyang ginabatya nga kapigaduhon. Ano lang iniya, no, mga kabombo, no. Medyo pagtilaw lang ini pero sa imo Manang Alice padayon lang gid. As long as buhi kita kag nagakaon kita, I'm sure hindi ka man pagbabayan sa imo siniya nga kabataan dira mga pamilya kag sa imo sini nga apo. God bless you Manang Alice. Salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. Ara pa si Bombo Carla. O, sige. Antes kita mag-say bye-bye mga kabombo. Ari anay ho, isa ka flash report. Sunog na naman, no? Dali na lang daan ang ang Fire Prevention Month sa baabot nga bulan sang Marso. Ara sa aton sinininya, si Bombo Carla Defensor. Bombo Carla, kami. Bombo Jazz? Yes, go ahead. Abali, kita dari subong ng live, kita dari subong sa Lisares Street, ko sa diin may nagaluntad nga sunog. Ngayon ini nga area, Bombo Jazz, wala naman gid ini gamit Bombo Jazz sa sir. Mga ilang ko, inisyal lang, paano nyo nabaluan nga na sunog nga na dari, sir? Nagaragam ako ng gulpi nga, kabi naman sa tiyak pa dari lang, pagtanaw na ako, dari mo ginakayo nga bala, boarding, nga stock room. Ginakayo nyo nga, ano sa sa una? Kitchen, that's one namin. So, diin nga part ang ginakayo nyo? Ang kisame. Ang kisame? So, nakita mo? Oo. Wala ba ka mo kabalo kung diin nag-agi ako din halin gid ang kalayo? Wala gid. Gid ako, gid ang guba gid tagal sa sulod. Ako sunog gid sa sulod. Guba naman sa namon, pero kung nasunog gid siya ikaw ay nagigano naman. Pero wala pa ka mo naka-repair, Ino-repair pa lang. Okay, so ano na diri nga street ayon, sir? Lisares mo na din pagkawalo namon. Lisares. Okay, so gaubra lang ka mo diri nga compound. Okay, so Bombo Jazz, isa ka storage room, no, ang nasunog diri sa may area sang Lisares Street. So wala na diri may ginagamit, bali iko sa Dalan Lizares. Yes, isa ini ka bodega. Yes, sa isa ka stock room. Bali may residential ni siya Bombo Jazz sa likod lang sa isa ka balay. So may ari diri nga kitchen do dirty kitchen nila before nga kunta ni ang ginhimo na stock room then kunta ni i-repair nila. Galing kitungod nga nasunog na Bombo Jazz ini sila kagaingnan nakuha lang mo ni information diri nagapulo pangapi ini sila diri sa may agwaan sa nga nagluntad ini nga sunog piabi nila dulok lang Bombo Jazz, no? Kay gali diri na sa likod sa ubrahon tani nila nga kisame Bombo Jazz. Pasalamat kita Bombo Carla kay makita naton subong live ikaw sa Facebook. Facebook Live. Pasalamat kita kay tinapalong na ang kalayo. Silingon mga around mga pasado alas 2 na nga sining nga hapon natabo ang kalayo Bombo Carla? Yes, Bombo Jazz, no? Mga before 3, no?
luntad ining sunog. So far, Bombo Jazz, amo na ni By the way, Bombo Carla, kasi Yes. ini, balay, kay residensya? So, kay sino ni Sir Balay, diri Sir? Kung kay sino ni panag-iya? Mangkutalang bilyog. Sige. Sige, thank you, Ged. So, wala, kay nag-obra lang diri sila, Bombo Jazz, so hindi sila familiar kung kay sino na diri balay, Bombo Jazz. So, At least, Bombo Carla, Mm. makita nato ng stock room lang ni ang Yes. daw na apektuhan sa sunog. Pero wala gid yan naglapta, bangod kay Wala. na hingagaw. Yes, Bombo Jazz. So, ma'am, mayong hapon na sa Bombo Radyo ni, kay sino na diri area, ma'am? Kay sino di balay? Ang Bilokoton. Dito lang sa mga Bilokoton? Oo. Bilokoton. Family Bilokoton. Okay. Magkutabi So, Bombo Carla, kung yes. ano na diri nga barangay sa Ano, di ka Dalan barangay, Lizares. 39? Okay. Okay. Lizares Avenue, Barangay 39. Thank you, Okay. good ma'am. So, Bombo Jazz, diri nga area, Barangay 39 na diri. Ati, i-follow up pa ni karon sa katapos ng DFP. Okay. Bombo Jazz, no, kung pila ang damage, no, kay nakasasunod mato sa nag-ubra, bali, na diri, Bombo Jazz, storage, no, nga igaubra kung tani nila ang kisame, Bombo Jazz. Okay, maraming salamat Bombo Carla. Ang importante, wala sang may naano dira sa nasamit na sunog. Okay. Yes, Bombo. So, Bombo Jazz, idugang ko na lang, no, isa naman nga kalalaki, no, ang naglumpat sa area sang Bredco Port. So, ini Bombo Jazz, follow up man ini naton kung sino ini nga persona, kag kung ano ang iya sini nga status, Bombo Jazz. Sini malang hapon, naglumpat sa dira sa Baybayon, sa Bredco Port? Yes, Bombo Jazz. Sige. Yes, Bombo Jazz, amoy ng flash report para gikan sa patrol. Ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Carla, defensor mga kabombo. Amoyad to. Amayo lang kay napalong man. Wala sang may naano. No? Pamilya, milukuton ang nasunog. Ang ila sini nga stock room sa kilid sa ila sini nga balay. Wala man nasunog ang balay kay ti na palong man ang nasamit nga kalayo, no? Kag ang another flash report ni Bombo Carla, may lalaki naman, ginaligar nga lalaki nga naglumpat dira sa may kadagatan sa may Bredco Port. Aton ina panumbalikan. It's bye-bye time for me. Salamat gid sa liwat man ang ali sa imo sini nga pamilya sa tanan nga mga nagpadala diri, no, sa ila si Ma'am Nisay. Buwas ko na lang kay wala na kita sa panahon, no, overtime nagkikita. Sunod pa kay Annabel Marhen, what a beautiful story, Miss Jazz. Thank you gid. Siya isa lang na anay buwas lang inyo sini nga Ma'am Nisay kay wala nagkita sa panahon, no. But before that, ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Lamentations, chapter 3, verses 22 to 24. Nagasiling, because of the Lord's great love, we are not consumed. For His compassions never fail. They are new every morning. Great is God's faithfulness for us. I say to myself, you say to yourself, the Lord is our portion. Therefore, I will wait for Him, because the Lord's great love for us and His compassion never fails. Salamat kayo sa popod. It's bye-bye time na. Inisagyapon niyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!